Mga kapuso ginbawian sang kabuhi samtang ginabulong sa ospital ang 54 anyos nga lalaki matapos aksidente nga nabungguan sang modernized jeep sa Barangay Airport, Mandurriao pasado alas 9 kaina sang aga. Sunod sa Mandurriao Police, manugsulod na sa trabaho sa isa ka BPO company ang biktima nga si alias Toto sang nagtabok sa pedestrian lane kag nabungguan sang modernized jeep nga halin sa Tabukan, Mandurriao pakadto sa Barangay Taft North. Nagtabog ang biktima sang kapin 5 ka metros kag naagom sang patal nga pilas sa ulo. Makit-an nga nabuka gid ang windshield sang modernized jeep. Posible nga madasig ang dalagan sang salakyan suno sa kapulisan. Apang suno sa driver nga si alias Mark, hinali nga nagtabok ang biktima rason nga wala sinin natalupangdan. Mahimo pasakaan sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide ang driver. Wala pa makaatubangay ang pamilya sang biktima kag ang kumpanya sang modernized jeepney. Nagpahayag naman si Mayor Jerry Treñas nga ipaidalom sa retraining ang mga drivers sang modernized jeepney sa syudad tuhoy sa traffic discipline agud malikawan ang kasubong nga insidente.